The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden, ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules Santo nga presentation sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Ika-petsa 13 na kita sa bulan sang Abril, tuig 2022. Sininga hapon o kag sininga kagabihon, may pagtupa pa sang manipis nga taliti. Diri sa gwa sa Aksyon Radio Bacolod. Action Firing Line. Kabay pa nakarecover kang nakabalik na sa ilatag sa kamapuluyan ang mga pumuluyong Negrosanon kag Bacolod nun nga napiktuhan bangod kay Bagyo Agaton. Action Firing Line. Iwat kita nga nagagda sa inyo tubtob sa takna nga alas 9 karon iya nga gabi. Miyerkules Santos na siling ko na damo na subong nagahimos bangod buwas nga adlaw. Ang iban no sa Holy Week, ang Holy Thursday kag Good Friday, may iban diri nga plano magpadulong sa family outing o kon sa mga beaches kag resorts. Action Firing Line. Ilang tawon tanag karon pero antes ang tanan unahon tanay pagtsakyar sa lakat sang panahon. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. To give us the comprehensive weather update karong naggabi, let's have Aksyon Gani Republika. Aksyon Gan, may gabi please come in. Action Ad, mayong gabi sa aton mga listeners. Ari na lakat sa aton tiyempo sining gabi, Miyerkules na kita karon nga adlaw. Sa 13 sang Abril, no? Naga-influensya karon sa aton kapungsuran, trough lang ni siya, extended elongation nga cluster of clouds, no? Apekto sa Southern Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan halin kay typhoon malakas, no? Amo siya si Basyang, no? Pero sagwa siya Sangpar. Si typhoon malakas, ang classification niya is category 4. Amo siya si Basyang, nagaantad ini sa distansya. Mil size 120 kilometers ang kalayon sa nasidlangan sang Northern Luzon sa 17.9 degrees north latitude, 137.0 degrees east. Nagapabilin ang Persaya 155 km per ora. Nagamadlos siya masobra sa 190 km per ora. Kag ang direksyon niya ni sa iyang trajectory pakadto northeast, no, namin na sidlangan sa sulod sang 15 km per ora. Ang idulot niya sini magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagugob sa gihapon sa mga lugar Romblon, Masbate, Albay, Sorsogon diri sa aton sa kabugusan sa Kabisayan, Surigao del Norte kag Dinagat Islands, no? Tuga ini sang trough o kon ang iyang ginalata nga mga ginatawag ta nga panganod, no? Nga may water vapor. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang kapungsuran maayong tiyempo, may pagguom-guom lang ang ilang kahawaan, may naligwin man ini nga mga pagulan o kon pagpanaguob. Halin lang ini sa localized thunderstorms. Okay. Ang iban nga bahin sa atong kapungsuran, upod na kita diri sa western seaboard sa Kabisayan na paidalom kita sa Mahinay. Basta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin, maghalin sa nakatungdan. Amo ning aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagbalik, nagkalmado nga aton baybayon diri sa Guimaras Strait. Ara kita sa Makanay asa sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini nga aton wave height 1.2 to 2.1 meters ang aton nga astronomical tide. Kag
Kag karon alas 9:20 ang aton taob 1.3 no. Alas 4:26 buwas sa aga mabalos ang unas no 0.0 metro kag alas 5:55 sini nga hapon nagtunod na si Haring Adlaw magapakita din siya alas 5:34 buwas sa aga. Okay. Perte kabugnaw sang aton nga temperatura ari kita 24 sa 29 degrees Celsius. Aha. O kon 75.2 hasta sa 84.2 degrees Fahrenheit. So amo nilakat sang aton nga tiyempo. Si Agaton naman na downgrade na ni siya sa low pressure area no. Okay. Kagina sang alas 11. Dason amatamat nga ang iyang draftman ginahigop ni Bagyong Basyang ato na siya sa babaw no sa sagwa sang aton par. So amo nila kat sang aton timpo sining gabi aksyon art. Okay. Now, why additional? Pero antes ko katuan kung may mga additional report coming from the ground sa mga local DRRM mo na to, na kung nakahatag na sila sa pinaka-latest ng public consulting record. Pero aksyon-gan, kabalo ka na mo, may mga plano mag-outing, buwas ka adlaw, bla, magkanto sa mga beaches, sa mga resort, ano ka-safe nga mag-travel buwas? Pakadto dito. Ay nagid man tanto nga madamol nga ulan ay nang kwan na lang inang drizzle to light na lang. May ulan siya dason isolated. Hindi nagid niya nga talaptam ang tupa sang ulan no sa kabugusan sang Negros Occidental. Kwan na lang ay nang tulotaliti kag isolated na lang nga pagulan no unless nga may ara nga trough nga magtuon di sa aton tiyan mo na may light to moderate nga pagulan pero hindi nagid tanto katama kadamol no. Aha. In short, kung may plano dira mga pamilya nga mag-outing buwas, ay problema halong lang gid kag mag-ulo. Halong lang sa gihapon di lang magkumpiyansa. Correct. Pero ano man anong latest nga record na submit sa inyo da ang na-reconcile nga record? Ang progress report no sang kada LGU nga nahalit ni Tropical Storm Agaton halin sang pitsa 11 hasta pitsa 12 kagapon nga adlaw. Okay. Ang Escalante may ara apektado nga 39 nga pamilya no. Pamilya. Malawig-lawig ni. Itotal tan lang ang kabugusan nga evacuees 114 no. Sus, grabe. Ang evacuees no. Ang Sagay City ari sa 716 no. Ang Cadiz ari sa 1214 ka evacuees no. Kung isa-isa kon tani malawig-lawig ni itotal ta na lang ang evacuees kada LGU. Dason inaangin na isip na ton total ina number of families pero ang number of individuals mga pamilya do mga 10,000 ka pamilya number of individuals, number of evacuees no. Okay. Siya, number of individual persons no. Ang Manapla ara sa 1084, ang Victoria City 1334, 29,453 ang Sarabia o kon ibi magaluna personal roll ni sila. 328 ang Silay, 1,130 ang Talisay, 705 ang San Enrique, ang Valladolid ara sa 3,925 ka evacuees no. Amula na, why na no? Pero consolidated na ni siya nga report ang progress report sang aton nga PSWDO no. Okay. In collaboration diri sa aton sa command center. I see. So at least amo nang latest kag duway na ginman aksyon gano sa nabilin pa sa evacuation center tanan sila nakapauli na. Ang iba nara payagyapon no. Okay. So matotal ang apektado nga individual o kon evacuees naton nga gin-evacuate gidya 40,747. Tanan-tanan nga LGU nga ginlawag ko. So 40,000 no. Okay. So maka-expect kita by tomorrow nga magapakita na si Haring Adlaw, hindi pa?
Ara na kagina. Gani kadling Much kado more kanipis baso. palang sa Clear na butlak yung niya. sky kagina sang aga, no? Kita ng busilak ni Haring Adlaw. Okay. Amo na scattered lang yung rain showers lapta. So bot sing ganon may ara yung nga ulan nga gaulan diri. Wa ito gaulan sa iban nga Okay, lugar. correct. No? Scattered lang ya. Pero ang ara na ya ang race ni Haring Adlaw kitaon na. Cleared skies na sa. I Sa see. low pressure area si Agaton mahapos na lang siya. Much more nga gina Fujiwara siya ni bagyong Basyang. Basyang o kung si Malakas, no? So ang aton nga Negros Occidental kag Oriental labot diri sa eastern side sang Mindanao kag Kabisayan, late summer, amat-amat nga naga-clear na siya. Although may ulan man to sa ila sa gihapon, pero amat-amat nga naganipis na lang, no, sa color Okay. coding sa aton satellite imagery. Aha. At least ang ginapasalamatan ta daway gid sang luwasad tong sasagay anong latest sa Tucson kando may nagsakay to sa balsa nga do na missing. Inang why pa gina-confirm pa kay daw hubog kuno to, hubog. Ay Diyos. Oo, Diway gid to eh, makita pa. Siguro dalo-do gusto man magpadayaw. Ti mo na hindi siya magpapugong ti siguro dalas ang dalo-do ti mo to na lunod siya. Ti amak mo na maghubog. Kabay ka, pa tani unconscious ka na. nagka-survive lang to ah. Mhm. Kamagamo na Di ka mo blang na kay kabalo ka risko, progress kabalo ka ning report, risko kag magtabok ka pati way ka gid sing iban basulon da. Oo, kaugalingon mo. Aha. Dalom na da mo. Oh. Gani man ti ang current niya sa suba niya purti ning daganas siya sang tubig ya. Kung hindi siya makita, may nagtukob sa iya. O, Ay. kay kung kay isa daw balita na daw naga sulod na ang baya. May nagatapanukubaw. Basi ang posibilidad sinabi na parito si Palay lang na missing for how many Oo. months. Galing kiti na tabunan rurok sa ulihin na lang na diskubrihan ng mga bangkay. Oo. Na pasalamat kita nga at least nangin nagkooperar ang mga mangingisda daw ay reported nga na missing. Why? Oo. Amo na ang maayong balita da. Oo. Why sila sing may nakapsize diri sa southern portion si Palay hinubaan. Yes. Mga kawayan daw ayid. Why kita reported nga balita. Very Pati good. na. No, pero buwas sa may plano magsaka sa kanlaon para magpangita siling mo sang anting-anting hindi kita na pwede. Hindi gid pwede. Ang paandam sang aton nga paso ang pag-superintendent sang Mount Canlaon Natural Park along sa DOST Feebles in collaboration sa aton command center. Okay. Hindi mapasudlan ang 4 kilometer permanent danger zone. Oho. Amo na yung paabiso sa general public naton sa mga stakeholders sa mga trekkers, no? Kaya nagapabilin sa gihapon sa alert level 1 si Bulkan Canlaon. Di kung Okay. matabo, bag-o lang ta na tapos ni kay Agaton, nara na naman kung may matabo gid man, kung magsaka sila, nga hindi ma-check sa aton mga DENR nga personnel, no? Okay. Dira sa mga local barangay brigades naton. Aha. On that note, Action Gun, salamat gid kag halong gid permi. Sige. Welcome, Action Art, no? Action firing line. Action Gun Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Amo nang pinaka-latest kag comprehensive report ang updated sa mga individual nga nahalitan bangod sa mabagyohon nga tiempo. Action firing line. Kita sobra 100,000 no ka mga individual ang total nga nahalitan bangod man nga sa pag-igo sining mabagyohon nga panahon. Action firing line. Basta gani bagyo as usual kabalugid kita nga ang kasunod sina kahalitan pero masubo-subo nga balita nga way man gina-expect nga amo ni kakusog kag amo ni ka ang kalitan nga madulot ni Bagyo Agaton. Ang latest subong nga report to 67 na no ang so far ang ara sa listahan sang confirmed death o mga nagkalamatay bangod sa sining Bagyo Agaton. Action firing line. Subo-subo ining balita no kag kalabanan diri sa mga nagkalamatay dito gid halin sa Coastal Village sa Pilar, part sa Abuyog Municipality, kapin pa dito sa Leyte bala,
no nga may ara gid nagluntad nga landslide. Action firing line. May mga missing pa nga ginapangita ang mga otoridad. Ako nagasaludo gid sa tanan nga mga nagbululig nga nagpatigayon sang search and rescue operation. Pero ti after 24 hours nga na missing ka, no, kapin pagid kung confirm o nakita ka nga natampukan dira sa naghagunos ang mga nagagunos iya nga landslide o kung lunang nibla kabalo ka purti ka pilit sa lawas mo na mo kita pa natundo kapula pa sang duta, no, nga gindala sang tubig. Action firing line. Ang landslide tuga ina, no, sang damol kag wala untat nga pagtupa sang ulan, ang tendency maga humok hindi lang kay ang surface sang duta kundi pati na tong tunga bala, no, kag amotong gintunaan nga narusnak o kung narusdak adto kag nagtabon sa mga pumuluyo sa lugar. Action firing line. Ang masakit pagid kay hindi lamang pumuluyo o kung individual nga sumong 67 ang confirm, may mga reported missing pa dito sa lugar. Action firing line. Bago lang yan no labas pa sa aton ang kalitan ni Bagyo Odette. Nga diri sa aton sa Negros kag Bacolod City, ang hagupit ni Odette tuya hangin puwerte gid hindi hamak nga damo sa mapuluyan ang nagkalaguba. Action firing line. Iniya si Agaton hindi gin mababaskog ang hangin yang problema kay way untat nga pagtupa sang ulan ang resulta way labot sa pagbaha kundi landslide. Action firing line. Amo ni siya yang kinalain subong kay magsiling ka Semana Santa ang naandanta nagatagiti ang init puwerte ang kapaang. In fact kung amo ni mga selebrasyon ang ginahimo naton nga advisory sa public gani atong mga nagakadto sa mga activities especially before nagigo ang pandemic, ang aton gina-advise sa publiko oy basi kon malang-alang kamo wala expose ko galingon nyo ang heat stroke amo ginang dapat halungan. Action firing line. Lalo pagka heat stroke mo sini kay nangin mabagyuhon yang aton tiyempo o buwas Huwebes Santo na mga kaaksyon. Action firing line. Tamo na no ang latest nga subong nga mga development. Pero alin sa PDMPD, kadtuan ko lang dugay-dugay, ang sa Bacolod City, maki-update man kita kay Sir John Marie Vargas. Kung anong latest sa sining mga reported individuals, mga nagkalahalitan, nagligad to may proning operation, pagpamulod o kung pagpangutod sa sangasang kahoy, mga puno sang kahoy nga sagabal sa linya sang kuryente ka nagkalatumba bangod sa Bagyo Odette. Pero may mga nagkalabilin pa, no? Nga gintingwaan naman galiwat iot doon sang team ni Sir John Marie Vargas. Action firing line. Diri sa Bacolod City, kumusta? Ang mga apektado ni Bagyo Agaton nakabalik na sa ilang mga puluyan. Kay ti sigurado sa bilog nga adlaw ay nagtupang ulan, sigurado nga nagtirha naman ang sitwasyon. Action firing line. Pero antes kay Sir John Marie Vargas, nanong pila pagid kamadalag ko nga balita nga aton tutukan, by the way, kung kahalitan subong sa Negros Occidental, kaina, can you imagine to ang report sang Provincial Veterinary Office, kaina to dako-dako na to ang halit sa mga kasapatan. Action firing line. Pero subong niya, ang halit diri ho, perti pa ni, sa Department of Agriculture, oy, may ara pagido, si Agaton ang kalitan niya sa sining LPA, mga 423.8 million sa 6,557 farmers. Sa Visayas, kag pila ka mga lugar, base sa karon nga report o sining nga hapon nga report sa Department of Agriculture. Action firing line. Ina sa bahin sang kwan palang pananom agricultural products, way madala, way pamalista da ang kahalitan kon parte sa infrastruktura, no?
sa mga ginapatukod nga mga proyekto sang gobyerno. Action Firing Line. Ano pa gid ang mga dalagko man nga balita nga tuntutukan, oy, at least ang Bacolod City magapabilin sa Alert Level 1 tubtob katapusan nga bahin sang Abril. Action Firing Line. Victoria City man sa Negros Occidental, no? Sa kagang Negros Occidental, the rest of the areas magluwas sa Victorias Alert Level 2 iya. Action Firing Kung Line. rason kung nga even the governor sa province, si Governor Lacson Tingala, kung nga wala mapalawig ang Alert Level 1 status sa 5 ka mga LGUs sa Negros Occidental, Action Firing Line. ang COVID-19 vaccination drive sang city, oy, hasta na lang sumungad law, buwas suspendido magabalik masunod nga simana. Action Firing Line. Kag ang pila ka mga development karona ngaton man diri tutukan action anliog tanay kasi action edin to ba si may update to siya itawgan ta siya siguro dugay-dugay kung why pa si Sir John Marie Vargas. Action Firing Line. Alas 7:30 na sa mga nag-monitor na sa aton karon nga gabi pagi sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod lakip na sa aton sini nga YouTube. Pwede ka mo makapadala sa inyong mga mensahe sa available nga comment section. Now kung may ara ka internet connection bisan din ka man nga bahin sang kalibutan, pwede ka gid makapartisipar karon nga gabi. Action Firing Line. Magluwas sa pagpadala sa inyong mga mensahe kag magluwas sa inyo sini nga mga reaksyon, opinion sa aton talakayan. Pwede no gid malike kag ma-share ang tanan nga mga program sa Action Radio Bacolod. Action Firing Line. Among ina siya, no kabay pa. Kara kamo gyapon dira nagkatutok kabisan nga ari kita sa Holy Week. Ang mga kadto sa magkasimbahanan di kita magkalipat nga bisan Alert Level 1 ang Bacolod until last day of April halong gid kita Bacolod nun. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Action Firing Dali Line. lang aksyon din na kay ari na una si Sir John Marie Vargas sa aton nga linya. Kay subong ari ko sa studio A, B, si aksyon lang nato sa studio B. Tiano pa kung magsinya sana hindi ako makita bla. Pero ari sa aton nga linya si Sir John Marie Vargas. Online sa Firing Line. Dalion ko lang ni Action Eden as kindly standby. Action Eden katuan ta kada. We have Sir John Marie, ang Executive Assistant ng Cluster Head sang CDRMO. Sir Jones, kumusta ka na nakapahuway-huwaygin man sa mga adlaw? Way problema. At ari ko sa studio siya. Ara ka na, iya tingala ko na. Kabalo ka naman, uko kay ginakay, o malang na sa spot. Ari lang ko sa guwaan di, tikabalo ka sa stasyon, di kundi malawig di ang hallway. Oo. Tiyang teknisyan na mo na to sa pinakapunta, ari makuspyak di. Di madalagan pa rin ako na assistant kag magsinyas kung sino nga ara sa linya, ti okay lang na. At least ara Sir Joe Maribla. Okay. Sir, may nagsaka ko to sa poste ka, bati ka sa ng balita. At itong patrol mo, Way po sa ka-report sa ako na. away pa, kaya yung Way pa. patrol na to sa Vista Alegre, doon may nagsaka to kuno sa linya ka indisiping nga tao, ikaduan ko na yung patrol. Pero pakarunan ko na, anyway, kumusta sir, subong Bacolod City, at least nakabalik na tanan nga mapumuluyo sa mga balay nila, itong napiktuan sang evacuation. Ang may arap kami at sa Banago, daw 43 families pa na da. Kay Okay. Sa duwa ka purok ni at ka may tubig pablang hilaya na ang ilan ni purok doon na landlock pa lang puno tubig. Ito Aha. na pagkanto na ikasay ko na sa refrigerator na mo para makanto lambot ko lang. Sus, Mariusep. Oh. Hindi actually, ito yung hindi mo, nabumbahan na namo na kaya ang way na takugwaan kiti sa pa private property. Mm-hmm. Di ka pila na sila ganyahon nga masaylo na lang kalingkiti, di ba sila maghalalin daw. Daw kadako tani lang kalugan kalingkiti, hindi ba na pagbaligyasin tagiya kay may budegan, tas tumakan eh. Aha. Ang iba niya sa lihis daw, guro halos nagpululi, naguro tos lang sa Banago na lang bilin. Kaya na, singapon. Aha. Okay. So anyway,
why na ginman sang reported lately nga daw mga individual nga napilasan o nahalitan sining mabagyoon nga tiyempo. At least amo na may evac lang nga sir, no? Amo na white tracing na pilasan. So, may dapat check ko ng number mo ng tao ang saka sa poste na. Ay, di mo na poste ba si tower na na sing ano? Oh, correct. Tower. Ay, Tower na kay sobra kataas na iya mo. Basi ati basi may difference ang ulo sa to. Kaya sino man Check ko kay action din gani ko nga anong gadgad iya nga do kagabi naman ipangita damang kag tower kag hindi mo iya mangita kung may damang gid man. Kaya na damang kulo naknet ko ron dakpo niyo da eh. Base. So anyway, at least do nag-drop na kita no, nagnubo na ang alert level status na ton kung sa military pa red alert subong niya heightened alert last day subong nubo ng code na ton na Sir Jones. Well, actually, why pa din actually stand down kajabi niya completely. Kay tuod niya may although nagwa naman si Basyang o tinagbalik sa ngalan niya nga malakas. Pero may sa gyapon na suyop lahat nga mga pagulan-ulan. So, bantayan naman na gyapon niya. Ang gamay mo na tuod ni siya, pero posible buwas pa siya mainit na ginman eh. So, lang taon ta katingamon niya may aparos ning may bilin pa kami nga ibakwi sa Banago. So, ibuligan pa namon na makabalik sa lugar, i-pump out naman namon ng tubig sa Guay. Okay. So, in other words, hindi pa yagyapon. Matras-tanto may diferensya ang kalangitan ta ang amon niya opisina. Hindi pa naka-stand down. Okay. So, good luck sa inyo and keep us posted, sir. No, ang isa garo kay importante ni buwas do kay man yung magadto sa beach resort kay ti Huwebes, Biyernes Santo do kanay-kanay pa na Sabado kag Domingo do mo nang balantayan gid ya. Actually, at hindi ka magkuhan, mayara na gani iba niya, masin Ribis Santo ya, Biyernes Santo kagwaya mo. Ahay. So, halos bilog nga hasta ang amon Sunday nga plan siya nga Easter Sunday do mapatrol ng mga pimigyapon sa niya sa during anyway makabi 24/7 makamiyaway manibiri Santo Ribis Santo sa amon niya. Pa-check na namon ang daan ng mga resort buwas Aksugod Basaga. Ati, sige. Sir John, salamat gid sa imo and ma-update lang kami kay may duty pa man actually di buwas siya sa studio sa Action Radio Bacolod magluwas sa mga program nga daway na ginman. Salamat gid Sir Jones. Okay, sige. Thank you again. Good night. Action firing line. Along lang sa may mga plano nga magkadto sa mga beaches kag sa mga resort base siling ni Sir Jo Marie buwas pa lang bisan Holy Thursday base kung may ara na iya nga magkadto sa mga baybayon. Action firing line. Kung na importante kung nara kamo sa mga beaches kag resort, ang seguridad o safety gid ang unahon ta. Kamo na mismo magbantay kag ulo aligmat sa sitwasyon para hindi mabutang sa risgo ang aton kabuhi. Action firing line. Alas 7:36, kadtuan ko si Action Eden Abuso ato siya subong sa isang kalugar sa Vista Alegre. Kumusta to kay atong tao nga gin-report nga nagtaklas to ya? No, ano nang sitwasyon nga nagtaklas to siya sa tower man sang NGCP wala balay mata ni ibalon ta sa report Aksonan liog tada indicate ko na siya Action Eden para nga makuha ta siya gilayon. Action firing line. May nanong gaulan-ulan pakadaan nagatulutaliti pa mabasa kag makakuyat kada imo sa kuryente pila na siguro ang voltahe sina o kirig-kirig kay imo na hindi gani maasugin ang imo alimpunduan sina kung makatandog ka sa live wire na karon. Action firing line. Ano ang kausa sini kag anong latest update samtang nga nagadalom ang kagabihon kabay pa mapayu-payuhan nga magpanaog gini. Aksonan itagail lang ko green light di kun okay na siya para mapasulod ta si Action Eden Abuso sa patrol base may facilitate mo Action Henry no nga matawgan si Action Eden Abuso. Action Eden naga-call kami dara sa imo. Action firing line. Para may baluan ta ining update ngagin report initially kay ina sa patrol no dira sa Barangay Vista Alegre to be exact unta na ko din ang location niya dira mismo sa may Vista Alegre. Subo-subo manina no man yang gadgad nga nagsaka to siya no. Basi may problema duwala nagbagay galing tinga nga masaka kag mo sa babaw ka
tower sang NGCP man. Action firing line. In fact, way pa kay Baluha, way pa makalabot ini nga report sa talatapan ni Sir Jomari Vargas sang Provincial sang City Disaster Risk Reduction Management Office o kun CDRMO. Action firing line. Way pagid siya, hindi pagid malabot. Actually, din nag-call kami sa imo communication para makakuha kami sa update tira. No, palihog lang. Parang makuha anta ara na siya o i-check naton si Action Eden Abuso. Patrol reports. Follow up kag-update sa sining balita nga pagsaka sang tao sa tower sang NGCP. Action Eden, maayong gabi please come in. Daw medyo basa na kuno si Action Eden to kay duporti ang way gito pasilungan sa lugar. Action Eden. Dahil lang. I-check tanang linya na liwat. Action Eden. Action Art, okay na? Okay na. Ara ka na. Loud and clear. Please go ahead. Yes, Action Art, as of the moment, ari pa lang sa tunga-tunga sang tower na estimated 260 to 300 feet. Sus, Mario, si purti ka taas, gali? Yan. Yung bala ka NGCP nga tower, Action Art. Ang rescuer, ara pa lang sa tunga-tunga. Isa pa lang ang kasaka, sa piyak pa lang ang panapa. Kay sa nakita sa kagina earlier, sang medyo may sanag pa. Do wala iya sang, sang hagdanan nga hapos makasaka. Kung makita mo lang sa picture, ta kay Action JM, na crisscross lang niya mga steel bars. Di ka budlay, kung potot ka di ka man ka siling kasaka, gidayon. Di amat-amat lang kasaka. Ang isa pa lang ka-rescuer, kay tapos sa piyak dilis dalo may ara man damat-amat sa Action Art kay ang tawo ni ara gyapon lalaki ni siya no? Hindi ta pa ma-confirm Action Art kung lalaki gini or babayi. Kay ato siya sa babaw hindi makikitaon kag ang mga nagkadto di nga mga residente hindi man ka-identify even na kalayo gidya mo kay bali sitwasyon di di Action Art sila munan bala sa ari lang kita yon sa may dalan. Anong mga landmark na sa Vista Alegre man? Unhan siya sang Lumina, Action Art. Lumina, so maliko ka pagkadto sulod sa Vista Alegre, dason may separado siya nga dalan nga pagkadto sa Lumina Subdivision. Unhan pagidya pa turn right ni siya. Unhan lang gid gawa ang Lumina, turn right ning Vista Montana. Okay. Tapos dulong-dulong di lugar kan Action Art wala pa ni Malay. Diyos. Wala ako pa sa unhan ang panimalay. Allegedly, ang nakakita ni Huna si alas 2, ari na dita. Sa babaw sa sining tower, gasaka na siya alas 2 pa lang? Alas 2 na may Action Art ako na saya sa babaw. Ay, ati alas City 40 na, why gid siya naka-report gali sa kay sa kay Sergio Marie, pag way siya kabalo? Ay, pero ari na di Action Art. Ang team niya? Kapulisan, ang BSP. Basi wala siya ma-update, basi kung si Dr. Porna na lang dispatch ng tawo, guro Basi Action Art, kay ari naman di sila mo, may mga taga-DRRFO. Hindi makaya ni Action Nixon? Hindi makaya ni Action Nixon kung sakaon niya? Ate, alam-alangon. Sayang, bako gani pala, peto sa kansya mag-negotiate. Kay actually, isang ara pa lang din na Action Art sa dalo, mga alas 5, ari na di mo. Alas 5, alas 6, ari na di mga rescuers. Ginatry siya negotiate. Okay. Galing kay wala siya gasabat. Di paano nakarang sa tawag negotiate, wala siya nagasabat. Correct. Kay pamangkot kung anong gusto niya o kung ano ang problema nga may suryan sa Action Art. Actually, ang iba hindi nga mga residente nagkulukadlaw gani, pero if you come to think of it, the Action Art wala sa ginpadala mo di gani nga nga picture bala kay kadulom abi ni ko makita kung din siya dapit is tower nimo. Ara nakaitom. Nagaitom mo ni siya. Oo, nakaitom. Gali kiti hindi ma-identify kung lalaki gini siya or babae ni siya. Sus. Or estimated pila na Why pariente nga ra da? Action Art? Why gid siyang pariente o kakilala nga ra da? Wala gid Action Art. Ining ginamuno mo nga picture nga duara naman na siya sa pinakababaw gido so litrato padala mo. Ara gid sa Action Art sa pinakababaw gid ya. Pagina nagatindog, may mapungko sa, may matindog. Wala sa'yo
pulbaan. Nga, Okay. so sa makmo 260 to 300 feet. Pero damo tao na subong nga why man sang nag-indicate abing himata o paryente nila aksyon ni din? Wala gid action art, wala gid sa may nakakilala sa iya. Basi Okay. lang sila tanan, basi si ano ni, basi si amo ni. Pero hindi gid ma-confirm kay si given pagid nga para hindi man bala ma-distract adi ang mga rescuers kag siya man dito sa babaw nga damo tawo. Why na kinakapaligan ang sa mga tao pulis kag- tupad mo kay basi kung may nakuha silang ngalan kag way ka balong pamilya basi mabuligan dabla pagi sa aksyon radyo nga mapabati nga amo na may imata sa langara da why gid? wala gid di action art kay layo gid ang ano mo ang mga nagkadto tinatawo hungod gid di nagkadto di kay wala gid pa ni malay sa palibot ato pa yung pinakaunhan Aha. Si Sir Bonilla, why Di- pag mo kakitain ano? wala pa basi ato to sila sa dalom sang tower action art kasi wala mo ko to nagkadto kay basi palaliban mo ko to karon Ay hindi na Sila for your own safety hindi ka gid magplapit to ha. correct Basi Oo, kita sila sa karon na gwapa focus kag lumuksob la. ay client Oo. kag ano action art actually nagapamati man ta di bala sa ila de kag may mga naga-radyo man di sa mga nabilin ng mga rescuers. Okay. Kanina, sang nagdamol-damol daw ang ulan, nagpanaog man siya, do pila katikang. Okay. Tapos, subong naguntat naman kay video nagtulot-alithig. Kag subong as of the moment, Mhm. ang mga pila pa ni Guro ka, ara pa lang tunga-tunga, gigyapon, ang rescuer. Mhm. Kapamangkot lang ni karon kay isa pa lang ka rescuer nakasaka, di kung kan hawira niya ni karon ng isa pa, no? Sila mo na, okay, kanadlog padaan, sang Correct. salon. Dapat may mga harness o kung may mga kuan kagida safety gear kada nga dala imo iya kay karon luksuhan niya kana nahulog kumo kun di duwa pa ka mong disgrasya. Amo pag in-action art nga hindi sila kadali-dali bala Kag dulom dulom may mga searchlight Oo. mada nga masugaan ni siya. may action art actually ginaunay siya sugaan. Okay. At the same time sige sa gyapon ginaistorya bisan wala sa ginasabat. Bisan why siya Kaya gasabat hindi- sige lang istorya sa iya. Oo, maaari gani o may nagsulod nga daw iya ka PSP ni action art nagapangalubay-bay gusto nga sang kampunga no. Basi may Okay. may basi boom truck na sang BP nang may taas bla. Iya ka NGCP action art. In GCP na gidara. Oo, bago lang nagabuhat. Ay good. Oo, kay ang ilan niya. Alain siya karon kung mag-design ng NGCP ng inang linya da sa kuryente para sa seguridad sa sinang tawo basi temporaryo lang ang dulaon ng supply kundi dako nga halit karon di pati kita ni wadaan kuryente. Ate, hindi ginamalayo action art kay naulan-ulan daan para mas sa safety nila. Actually, ang ilan niya sa lakyan ho, ang may ladder bala sa babaw. Okay. Ang usually ginagamit ni nila. Although hindi man ginikalambot dito sa babaw. Pero mas hapos-hapos ang nila. Siningano, duwa lang man diyan katawo, naka-complete gears man. May hard cap. Kagin mag-ulong sila nag-party. Kagin tanaw man ang sitwasyon kung paano nga makabulig dito sa may tunga-tunga. Kay Okay. layo pa action art mo, mga So sila pa ni ka metro, guro, kadupa, halin di sa ginatindugan namon, pakadto sa TL sang tower. Kag hindi ka man yidaan ka dali-dali, even Okay. nga ang actually ulan-ulan, then naraman. ma-post ko anay for some commercial break yung mga obligasyon ko nasyonal and then balikan ta ka na karon in a short while why kagid pasilungan da. Yes, ginasyonal. Ana, madalagan ako pabalik sa patrol Kaya video, aray naman ang liwat ang ulan. Gani palipod anay kay mabubo lang ko pila ka mga obligasyon tan then balikan ta kada in a short while kay para nga makuha ta kunano gini paano nila karon ni base may update pa ng pulis bla. Sure, action ata. Balita halin diri sa may Barangay Vista Alegre action. Even na sa mga action din ka man sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino unas sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Patrol Reports. Salamat gid action ene nabuso sa patrol balikan ta ni karon di pa ma-confirm di pa mapalayag subong. Check ta na dugdugay ang hepe sa police station number 7 base may initial na sila information sino bala ining persona nga nagsaka sa tower sang NGCP. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
alas 7:47. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. This time check is brought to you by Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 2022. Sa sining nga Semana Santa, aton pamalundungan ang matuod nga simbolo sang pagpalangga, si Kristo. Yari ang schedule sang Aksyon Radyo Bacolod sining nga Semana Santa. Abril 13, Miyerkules, alas 4 tupto alas 9:15 sang aga, regular programming. Alas 10 tupto alas 11 sang aga, ang pagkatahon ni Samson. Alas 11:30 tupto alas 3 ang takna sang hapon, regular programming. Alas 3:15 tupto alas 4:15 sang hapon, ang kasaysayan ni Haring Esther. Las 4:30 tupto alas 10 sang gabi, regular programming. Abril 14, Huwebes Santo, las 4 tupto alas 4:45 sang aga, regular programming. Las 8 tupto alas 12 sang udto, Fatima. Las 12 tupto alas 2 ang takna sa hapon, pagtuga. Las 2 tupto alas 4 ang takna sa hapon, si Abel kag si Cain. Las 4 tupto alas 6 ang takna sa gabi, Abraham, amay sang kapungsuran. Abril 15, Biyernes Santo, las 4:45 sang aga, sign on. Las 5 tupto alas 8 sang aga, Moises kag ang Exodo sa Ehipto. Las 8:15 tupto alas 12 sang udto, ang pulong. Las 10:40 sang aga, ang pulong. Launa sang apon, sign off. Mag-sign off ang Aksyon Radyo Bacolod sa Sabado de Gloria, Abril 16. Abril 17, Domingo de Pascua, regular Sunday program, magasugod las 5 sang aga tupto alas 9:30 sang gabi. Updanay kita sa pagpamalando sini nga Semana Santa. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home.
Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga passing para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon
Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account donate. Ang imo account, imo responsibilidad. Naton si Action Eden Abuso. At least basi makilala na ni kung sino siya. Action Firing Line. Okay, finally, basi kinulbaan to pag-abot sang kontrakto kung sang iya sang NGCP. Abiyado kalaba sa kamoy sinihaw. Balikan naton ang Patrol with Action Eden Abuso. Patrol Reports. Tilingkuhin na makakita si mo manaog si Action Eden. Action Art, grabe gining skills siya sinigili kay nauna pa siya panaog sa Ay tuod nagdalos o siya? Ang nagbados do sa Action Art kaya aris giwer ara gyapon sa tunga-tunga siya yara na sa dalom. Why siya kulba yan nagdasig-dasig siya pa naog sa dalom? Wala siya kulba Action Art do may siguro ni Spider-Man eh. Grabe ha. May ara nakakilala na siya kung sino na eh? Wala pa gid gyapon Action Art may nakakilala. Miska ng pangalan gani wala pa to siya naka-state sa iya siniya pangalan kay doon pa to siya ipa-check up. Lalaki kun babae kay nakapanaog na? Lalaki Action Art mid-20s. May jacket pa siya kita ko ni naka-jacket man siya o tingala ko ay siya matugnawan das babaw nga mahangin na da. Oo, ara da Action Art ang picture kung makita mo da. Okay. Tason pa ni gani nga bata niyo. Mga mid-20s, wala pa man siya hambal gid. That's why nga sign lang bala ang rescuers kung okay siya or ba siya gani ati wala gid gaduko lang gid sa. Okay. Kag wala gid sa may pagpanaog ginuyatan na lang siya sang rescuer kag anong plano nila siya na? Ara na lang yung Action Art sa kwan. Isa na lang ka-step panaog kung makita mo da sa aton nga picture. Amo na lang to ya pagduhol na lang sang kamot sa mga rescuers nga magpanaog siya halin sa basi kung babaw. mayo tuod sumaka na yan daw ka hapos siya manaog nga rescuer to latawan nyo kay basi kung siya yan nabudlayan ng rescuer panaog bla? Daon mo kita natabo Action Art. Kay ara si sa dalom gina-check na si sa dalom ang duhaya to gyapon sa babaw. Okay. Nang dalon na to siya, dalon to gani sa hospital kag hulat-hulap lang ko kay Sir Bonilla man na regarding sa details kay sa pangalan niya sini kay wala gid to kaina pamilya. Wala gid sa may nakakilala or may naka-identify gani si Action Art. Wala ta kabalo kung taga didto gito siya o kung taga diin to siya halin. Nga naglambot na sa didto sa Saka sa may NGCP Tower wala na gani kuan gid naka-bulig-bulig ang taga-NGCP kay pag-report ato ko gina bago lang sila abot pagkadugay-dugay pag takop ta lang gid sa telepono ana matamat siya panaog kagdasig lang gid siya nakapanaog Action Art gani kibot ko gani nga mo tungabal mo nga mataas to tunga-tunga ang rescuer tapos kibot lang ko iya pag-post mo nga ara na siya nagdalos-os lang pa idalom kag diri pa siya agi Action Art tunga-tunga ando ka rescuer sa piyak. Okay. Saya nag-agis to nga kay gilikawan yung mga duwa nga nagamatamat Saka mo. Grabe mo abilidad ba? Kaya mo to gani nga hindi ka gid hindi mo siya malabot?
wala gid action art, hindi gid sa kahambal kag tigin Okay. sulod na sa ambulansya kay wala pa ay baloon pa karon kung diin siya nga hospital ipa-check man. Okay. Kag wala man siya sang mga identification cards sa iya sige nga lawas At although least nga safe and nakapan- sound siya, Action Eden, nga nakapanaog nga why siya makalabot dito sa live wire. Yes, ang Ah. mga importante action art. Ano na lang ang distansya kag linya na gid sa kuryente? Lapit na lang. Lapit na lang ito buro action art kay Sus. pagtangla kaya nga delikado na gid ya. Mhm. Ang mga tao nga ra dito kalalain na bisan bala worried bala action art nga bisan hindi kilala sa pero kay knowing nga siyempre kabuhi yan ang malang-alang na kag Gani. hindi ta siyempre mabalaan kung anong plano ya kung manaog lang man sa bala nagpanginangin lang sa babaw kung malumpat sa kung ano nga sitwasyon. Di mapanginangin kay mo yan dito kagid sa babaw nga may kuryente, ito yan nga pwede ka makakuryente. Ate, ang boto sa iya kay baloon tala na karon kung may istorya na sa sang kapulisan kay ginuna danay siyempre manasyon art ang iya sini kay ang lawas kag pagpa-check to sa iya sa hospital. As of now wala pa gid sang sang pangalan pero basi may mga nagapamati subong sa aton nga lapit na sa Vista Alegre kag wala pa kapuling yung mata taas-taas ni siya gawa mga 5 to 5'6" ang iya height, naka-black t-shirt, naka-jacket nga may brown sa babaw, may kalo, naka-pants nga black kag naka-chinelas action art. Amo na so Gani. far ang description niya. Ay nga pila Sa na mga kay ni mid-20s. Roger Montalvo siling niya nagalantaw na guro Spider-Man. Ay makibot ka gid yan action art. Ito makon mo yung ginawa kay nahihinay sang mga rescue operatives kag responder to. Dito man siya sa piyak nga poste nag-agi sa towers ng NGCP nga magdalusos. Gani na gilabyan niya lang ang mga nagasaka saya manaog na ginulatigid lang may magsaka kag ato na tunga-tunga ta ni rescuer action art mo. Do na tugnawa na siguro kay tay basa sa gani nigulan-ulan na kasi amo tong nakapadesisyon siya nga magpanaog na kay siyempre tulutog na sa babaw kurugon katuya. Amo na guro na naog sa pero tay baloon na karon national ta ang kompleto nga detalye kung mayara na sang detalye man naton sini nga kapulisan na. Sige. Balita sa patrol ang sa action ni action inabot sa mga action din sa bansa Pinas. Laputon ka sa ngamon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino unad sa balita ng action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Finally, nakapanaog na ining Huben pagali, no? Ang iya sini pangidaron, ti-check tala na kung sinong identity karon na, basi ma-facilitate ti aksyonan si Sir Bonilla, no? Sang Station 7, basi pa man lang may ara sila information, bala o may nagkuha sila nga detalye, kag dugang nga mga information, parte sining tao nga nagsaka iya sa tower, sang NGCP. Action Firing Line. Siling pasang maninoy ko, siling worried, ma-burn out hihi. Timakon mo na kon hinali ito nakatandog to sa wire to why to siguro kun bala basi magkatuga ato sang isa kadako nga brown out. Action Firing Line. Alas 8:12 na standby man in a short while sa report with action na Marlon Hinobia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Firing Line. Oy, natingala kuno si Gobo nga atuod sa kadamo sa mga lugar to naligan nga na alert level 1 igo iya sini nga tiempo anay nga nag-alert level 1 ang Victorias. Ang iba niya daw ay kuno magwa sa listahan sila ni Governor Wahapin. Action Firing Line. Kamo ni ang natabo anong basihan diri pero of course may ara some parameters. Bilang requirement parte sa sining pagtumod pag-determine sang alert level status sang isa ka lugar. Action Firing Line. Sa mga nagapamangkot ya parte sa update sa tong kaso nga pagpanglutang sa manos ang hinubaan nag-involve sa principal kag duha ka mabiktima nga una sinigintero ginatingwaan ta nga ma-update ina gikan sa mga authorities ato subo-subo man nga balita to. Action Firing Line. Dapat siguro mayara gid sing stress debriefing himuon ang DepEd hindi lamang sa mga manunudlo nga natabuan ato sa lugar mga estudyante
kabalo ka ti may pagpatyag sang kuana kahangawa kag nervyos sa mga estudyante nga nagasaksi kun the time may arasang face-to-face limited face-to-face classes. Action Firing Line. Subo-subo man no, amo ang mga balita kung kaisang tinatuon pa sa Holy Week nga kabay kun tani nga kuan ini no likawan kang hindi na masulit. Action Firing Line. Okay, so pero hindi pa siya available. At sige, dalon na lang ko sa station ang tao to. Dugay-dugay basi makuha man sang patrol. Sa iluan ko lang si Action Marlon na. Antes ko mag-commercial break, alas 8:13 na. Action Firing Line. May gabi lang gali, may lang pagmonitor kay Mario Lim Jimenea. Action Art, galantaw kun ara pa si Bagyo. Basigin lantaw ya kung ara pa si Bagyo. Why na to Bagyo to no basi galing kati hindi man nagyapon makita unless siguro mga panganod kag mga suga nga nagasiliga sang gabi na Action Firing Line. Siling niya mati man kami balita di sa Middle East. Siling ni Al Marsa Gera Ulan. Grabe plido mo ba? O si Hanili Tauzon. Salamat gid sa pagmonitor kay Toto Christian Noble, may future ihado. Siling nga may gab-igab monitor gi kami di sa may area sang Pahanukoy, may gabilan dira no, may future ihado kag monitor ginatamay lang si Mamangya no, si future ihadaan defensor, may gabilan da. Action Firing Line. Sige. So, mag-commercial break lang ko. Alas 8:15 na pagbalik naton. Report na with Action Marlon Hinovia. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 2022. Sa sining nga Semana Santa, aton pamanundungan ang matuod nga simbolo sang pagpalangga, si Kristo. Yari ang schedule sang Aksyon Radyo Bacolod sining nga Semana Santa. Abril 13, Miyerkules, alas 4 tupto las 9:15 sang aga, regular programming. Alas 10 tupto las 11 sang aga, ang pagkataho ni Samson. Alas 11:30 tupto las 3 ang takna sang hapon, regular programming. Alas 3:15 tupto las 4:15 sang hapon, ang kasaysayan ni Haring Esther. Las 4:30 tuptob las 10 sang gabi, regular programming. Abril 14, Huwebes Santo, las 4 tuptob las 4:45 sang aga, regular programming. Las 8 tuptob las 12 sang udto, Fatima.
Las 12 tubtob las 2 ang takna sa hapon. Pagtugha. Las 2 tubtob las 4 ang takna sa hapon. Si Abel kag si Cain. Las 4 tubtob las 6 ang takna sa gabi. Abraham, amay sang kapungsuran. Abril 15, Biyernes Santo. Las 4:45 sang aga, sign on. Las 5 tubtob las 8 sang aga, Moises, kagang Exodo sa Ehipto. Las 8:15 tubtob las 12 sang udto, ang pulong. Las 10:40 sang aga, ang pulong. La 1 sang apon, sign off. Mag-sign off ang Aksyon Radyo Bacolod sa Sabado de Gloria, Abril 16. Abril 17, Domingo de Pascua. Regular Sunday program, magasugod las 5 sang aga, tubtob las 9:30 sang gabi. Opna na kita sa pagpamalando, sini nga Semana Santa. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basic para traffic to or traffic dito sa sulod ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Heights, Mansilingan, araman si Sir Manjo Arnijo. Salamat gid sara. Ma'am Yvonne, Voice Chair, siling niya advance happy birthday. Thank you, ma'am. Sa mga nag-greet sa ako, actually Friday pa. No? Pasalamat ko kay SM Nuna, kay kumong makita ay kita sa regular programming on Sunday. Balik man ang program tayo on Monday na. Malawig-lawig ini. Nga bakasyon, mula ning tiyempo nga makapahuway man kami diri sa Action Radio Bacolod. Action Firing Line. Sa tanan nga nagpalabot sa ilang pagpanamyaw, salamat gid no kay SM nga pa-advance birthday celebration diri sa station. Salamat gid Ma'am SM Nuna Magbanwa. No kay Virgie Olpinda from Silin Home, salamat man ara man nagamonitor si Mario Lim Jimenea. Dira kunugan galantaw ya kon basi may bagyo. Si Almarza Gira Ulan, nabasa ko na ni kaina sa Middle East siya kuno. Sige, salamat sa pag-monitor si Reyna Bisiti Makiling, panamyaw halin sa family Makiling, salamat kag Michael Malvas. Good evening mga ka-aksyon, depressed na guro. Basi man, Jerry Limako, silinga family Limako sa Bangga Tutong Felisa, more power and God bless. Action Firing Line. Sigov Lakson do na tingala nga ang iban kuno do way nga LGUs way mag-continue ang ilas ni alert level 1 status galing ti iya niya discretion kag ara ang pagdesisyon sa National IATF. Capital Reports. Sa detalye na sang report, let's have Action Marlon Hinovia. Action Marlon, may gabi please come in. Action Arts ang naggagawa kayo na ang anunsyo sang gobyerno nasyonal pagi sa acting presidential spokesman nga si Martin Andanar. Ang yesterday nga report nga ginbasihan based man sa listahan nga ginpagawa sang National IATF kag Department of Health. Biangot sa mga lugar noong ipaidalom sa alert level 1 umpisa April 16 to 30. Isip ko Action Art na mga lugar ni mga 68 tanan sa bilog ni nga pungsod sa Pilipinas. Pero di mo silingon nga ang initaran bag-o
nga ginpaydalom sa alert level 1 kundi sa lakot ng action art. Ang iban di extended o kung ginpalawig bala. Okay. Boselingon, alert level 1 sila naliligad pa sa mga binulan na gin-extend lamang until April 30. Ugaling, na tingala si Gov Lacson kaina nga Victoria City lang kag syudad sa Bacolod ang ara sa listahan or nalikip sa 61 no nga ara sa alert level 1 nadula ang 5 to bala kadumdum ka nga mga LGU. Okay. Pero sa Negros Occidental nga subong nga petsa April 13 pa lang kita. Alert level 1 sila kay until April 15 mo. Okay. Ang ila sa nga pag-alert level 1 kubalin sa April 1. Atong ibi magaluna puno pandan San Enrique ang La Carlota kag Sagay City. Amo to sang una nga 5 ka mga local government units. Okay. Nga ginpaydalom sa alert level 1. Ano tingalahan ko pagid kayong DOH kundi daw every afternoon kapag wa sila sang listing sa cases bala duway na bala subong sinimana action Marlon. Amo nang ilang sa reaction art daw bago nga protocol nga daw hindi na nawadlaw balang papagawa datos. Okay. Weekly na ba mo kundi ka magsala? Aha. Weekly. Hindi na gid man nagkarolbaan ang nabilin nga active cases sa COVID-19. Ang Negros Occidental nga reaction art nagligad nga law pulo na lang. Subong 11 ang latest. Naganubo isa, nagasaka isa, kabalik-balik bala puruti. Tuman na lang action art ka gamay. Ining balita may angot sa mga alert level 1 nga mga lugar. Tingala si Gov Lacson kay nagligad nga law action art si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nagsiling ganing ilabi nila mo sa DOH. Kung pwede ining 5 pwede madugangan pagid sa mga LGUs dari sa Negros Occidental nga mapaydalom sa alert level 1. Galing ang nagwa, kung basihang takaina ang anunsyo sang gobyerno nasyonal, imbes nga magdugang action art, ang 5 na dula, isa na lang niya ang nagdugang. Abi ko ganing La Carlota, madalag yapon kay kung kadamuon sa mga nabakunahan ang percentage daw, taas siya sang kuan mo, sang La Carlota. Amo na sa ang pinaka-taas action art nga vaccination rate dari sa Negros Occidental. Galing kay siguro bala action art natabo ni daw nakaligtaan lang bala or daw ay matalupangdan bala. Kay kung basihan mo ang parameters sa art ng mga factors pala kung nga ang nakapasar sa alert level 1 ini mga lugar ni. Una best nubo ang active cases nila, ibang gani 0 na action art. Ikaduwa ang taas nga percentage sa vaccination na ginapatigayon. Ang 5 action art to nga una nga napaydalom sa alert level 1. Taas to nila sa nga vaccination rate kag jutay ang active cases na sa COVID-19. Di subong ang listahan da sang gobyerno nasyonal kung basihan mo duha lang sunod ka mga lugar sa Negros Occidental ang nalakip sa listahan alert level 1 from April 16 to 30 amo na Bacolod City kag Victoria City. Ang Negros Occidental ara gihapon napabilin sa alert level 2 extended action art ang Negros Occidental. Okay. Kay sanggin pagwa ining anunsyo ng alert level 1 ining 5 ka mga lugar April 1 to 15 diri sa Negros Occidental. Ang the rest of art nga way malawagan sulod sila to sa alert level 2. No, way pa tong Victorias di April 16 to 30 sumunod ang Victorias sumod sulingon nga ang the rest nga way malawagan nasunod naman sa alert level 2. Kaya man ang natingalahan ni Gov Lacson, tingin mo ni Gov Lacson makikangot siya action order sa mga
ari dito sa babaw sa National IATF kag sa DOH. Kamang kuton ko na rin status sang lima itong mention ko ibi magkaroon na Pulupandan, San Enrique, La Carlota kag ang Sagay City. Yari si Governor Bong Lacson ako sorry. I've not seen that report yet, no? If it's only just Victoria's na lang. I would like to think that the others will remain under alert level 1. And I would think na madugang pa, no? But I don't think they added to the initial 5. Yeah, maybe we will inquire, no? Why is that so? I mean, we were hoping to add and not deduct. And then we will check the status of the rest. Ang luya ko dari sang Negros Occidental nga inugang sa 5, ang 7 pagid ka mga LGUs nga may taas nga vaccination rate. Okay. Aning 7 ni Cadiz City, Talisay, Murcia, Pontevedra, Victorias, Silay, Cagandoni. Sa 7 Action Art, isa lang ang nag-alert level 1, Victoria City lang. Siling kong gabasi mula kung delay ang pagpadala kay kumuwikli ni ang mga data ulihin na itong magsululod gano'n sa National IATF. Ibisan butang ta si Manala Action Art kag may gyapon ang active cases nga nagkalabilin. Gani? Oo. Nasang una, ito naman nubo pa ganing Negros Occidental compare sa Iloilo mo? Oo. Pero kung Na- pasihan mo Action Art ya per LGO, dabo yung mga LGOs nga taas na yung vaccination rate. Gani man? Kinalabaw na gani iban sa 100%. Kag ang kalabanan nalabot nila nga tawag nga population protection. Noong 80% sa ila sa nga population nga napagkunahan na kontra COVID-19. Hindi ba ni Goro Action Art dalom gid nga problema? Okay. Goro te amo na nalipatan lang guro ni isang gobyerno nasyonal na. Kasi ko nang iban lang nagtutok man sa kampanya bla. Di, lipat-lipatan mo yung actually, ang kuan mo lang nakita naton diri nga ang matabo kon mag-alert level 1 ka medyo naghalog-halog ang mga regulasyon, no? 100% kid ang mga outdoor activities, mga muna bla, I mean ang mga mass gatherings, do mo na? Correct. Kung alert level 1 ka, atong 5 ka mga lugar, gina-observe na nila, so ako gina-enjoy na nila. Nila na, ang tarang nga business establishment, maka-operate na, tarang nga mga activities, pwede na mapatigayon in full on-site kag venue capacity. Pating movement as sa mga tao mo, regardless ng edad kag comorbidities, allowed na sa idalom sa alert level 1. Di, pag April 16, kag hindi pa ni magtuhan ang arts ang gobyerno nasyonal, kung ikaw nga taga San Enrique, kung ikaw nga taga Pulupandan, Ibinaguluna, Nakalutang sa Sagay City, nigad-nigad ka naman kag matintin ka na ba rin? Kaya basi, kung ara ka naman bala sa alert level 2, ginatawag. Tin gida. Oo. Di kay malimit naman rin mo sa hulag mo. Sabi na nga subong ara kita nga pasunod ng art sa Webes kag Biyernes Santo. Di Sabado de Gloria, April 16 na ho. Dapat din nila papalabutan ng art. Di nila papalabutan ni April 15 or April 16 mismo. Kaya basit kung maglibog pagid ang pinsar sa sino mga nag-star sa sining 5 ka mga lugar. Again, pang mention naton Action Art. Ang mga vaccination ya katulad sa Bacolod City, buwas why na ni ang activity untat man eh. Ang vaccination Action Art dumayara plus ang order, di ko lang ma-sure, di ko lang mapiho. Nga sa Webes kag Biyernes Santo pati Sabado de Gloria, wala pa huway man ang vaccination team sa Action Art. Gani man? No? Oo. Pulo pa huway man sila kay balik sila pagka Lunes na siguro nga adlaw. Ina sa mga lugar sa Negros Occidental. Pero katulad sa mga ara-assign sa CDR mo, mga taga PDMPD, niya matsyagkod 24/7 ni Yapon nga may duty as command center? Why sila nga ni malakip kay na sa early dismissal kag work suspension mo. Ahay. Ina pala kay nasa provincial capital. Mga talatapan nga paidalom sa provincial government. Okay. Asa lang kay nasa last stress.
intungutan sila nga makapuli na. Pero hindi pwede nga makapuli temprano pang nagatrabaho sa ginatawag nga vital kag essential services ara sa hospital, security, ara sa emergency personnel. Dapat sige nila action ang inasaling nga taga-duty. Bisan di mo na sila pag-remind, kabalo na rin sila. Tama na yung plastada, ay manti, bayaan mo pasyente, karon da, kasi kung tuwan ginawa na ikaw mabasulan. Na, correct. Kung ikaw security guard, bayaan mo, imusan nga posto, basi pagbalik mo, pulungkuan mo, why na. Di maapektuhan mo sa trabaho. Kandi City, kayo na half day man, no? Pagwasang memorandum man si Mayor Bading Escalante. Ang sa provincial government sa Capitol, gitpagi man ni kayo na sa memorandum ni Governor Bong Lacson. Isa lang kayo Lacson Arts ang napiyaran ko, mayara aksyon kayo na sang paglaro si Victoria City Mayor Juan Palangabla. Kayo na gin post gin niya sila sa ring official Facebook page. Kagin klaro nga why saya nagsiling nga ma-half day or ma-early dismissal mga trabahante sila sa nga syudad. Sige action art. Kaya man nagtako mo sa mga Victoria City. Ang inang report nga kuno half day man silang ni Mayor Palangka kina sila nga why inaasang kamaturan fake news na masige ang trabaho. Sos. May man kay parang pa kay action art mga alas 10 karo kay na gin klaro yan agi sila sa ring Facebook page nga Victoria's Malihaw. Amo ring update gikan sa Kapitolyo. Ay, may nagapamangkot niyo ang sa Mambukalya after kuan kuno mabukas hindi sa pagkatapos ng Semana Santa. Actually, tatlong kapitsa ang ginapilian da sa Mambukal. Tatlong pizza. Ang Lunes, ano nga pizza? 18? Yes, tatlo ka pizza, 18, 19, or 20. Okay. Naman ang ginapilian nga pizza nga ma-soft opening ang Mambukal. Kag pag soft opening, bago na ang rate or bago ng balayaran. Okay. Bago man ang balayaran. Okay. Nagbago man action art ang accommodation mo. Okay. Nagtaho man action art kag daw siguro nagdamat-damat naman balik na mo ang mga amo kag ang mga kabog. Kabog duway ko nakita amo sing unayaw. Di kay gahod pa to ang sunod sang Mambukal. Pila naman kabulan nga ginpilian ang art nga makasulod ang salakyan. Way nagahod sang tambutso sang salakyan. Way naman sang aso halin sa tambutso sa salakyan. Way naman sang aso halin sa nagasugba kay di na pwede kasugba. Siguro nakamutik man ang mga amo lang sila niya balik ta. Oo. Kaya mga kabog base nagulo istoryanay man to sila nga balik man kita. Base kung may mga gadgets na nga may mga kwan bla ga paru-paro G man sila da sa kwan sa Facebook. Check ta kay try ta man action art nga mabisitahan ang Mambukal kung mag soft opening na kita. Kay base kung may istorya tang amo, may istorya tang amo. Naglain pa. Malantaw ako anong kanamuon sa nagbalaling ng mga amo. Sige. Totoo nga amo Hindi nga amo nga nagalakat lang nagadapsak. Ay! Naglain pa. May pa na ganin kung buhaya ko kay siya kinudamo na iya sumo nga nagasapatos pa. Gabarong niya perme. Ha? Gabarong. Ang amo niya sa kwan way gabarong. Way na gabarong nga napsak lang. Ang amo sa Morsya? Nasugata ko ng liga sa downtown. Ay, gali ka. Sige. Update sa Kapitolyo Provincial Advance Happy Birthday lang si Maxon Art. Salamat kita. Kay Biyernes Santo na Natuon na sa Biyernes Santo. Pasensya gid hindi kita ka sa ulog sa nakiti pinitin siyang iban to kag tion gid sang Holy Week Blackson Marlon. Pwede man birthday nga may pagpamalandong. Pamalandong kag pangamuyo lang kita sa 46 years ng ginatag sa aton. Kabay pa mag-double ina. Kabay pa mag-triple. Correct. May triple man lang double man.
Sige. Update gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action na Marlon Herbuya. Mga ka-action sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Aksyon Marlon Hinovia. Magabalik kita paggaligan ni lamang sini. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 2022. Sa sining nga Semana Santa, aton pamalundungan ang matuod nga simbolo sang pagpalangga, si Kristo. Yari ang schedule sang Aksyon Radyo Bacolod sining nga Semana Santa. Abril 13, Miyerkules, alas 4 tupto alas 9:15 sang aga, regular programming. Alas 10 tupto alas 11 sang aga, ang pagkatahon ni Samson. Alas 11:30 tupto alas 3 ang takna sang hapon, regular programming. Alas 3:15 tupto alas 4:15 sang hapon, ang kasaysayan ni Haring Esther. Las 4:30 tupto alas 10 sang gabi, regular programming. Abril 14, Huwebes Santo, las 4 tupto alas 4:45 sang aga, regular programming. Las 8 tupto alas 12 sang udto, Fatima. Las 12 tupto alas 2 ang takna sa hapon, pagtugha. Las 2 tupto alas 4 ang takna sa hapon, si Abel kag si Cain. Las 4 tupto alas 6 ang takna sa gabi, Abraham, amay sang kapungsuran. Abril 15, Biyernes Santo, las 4:45 sang aga, sign on. Las 5 tupto alas 8 sang aga, Moises kag ang Exodo sa Ehipto. Las 8:15 tupto alas 12 sang udto, ang pulong. Las 10:40 sang aga, ang pulong. La 1 sang apon, sign off. Mag-sign off ang Aksyon Radyo Bacolod sa Sabado de Gloria, Abril 16. Abril 17, Domingo de Pascua, regular Sunday program, magasugod las 5 sang aga, tupto las 9:30 sang gabi. Updanay kita sa pagpamalando, sini nga Semana Santa.
Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center dapat way kumalabutan nga maminsay pasensya gid bo may nagapangayo di buligo party sa vax certificate. Galing try ta lang ni ma'am ha nga mabuligan kay sumungodaan Holy Week. Hopefully buwas may mga personnel nga magkatatap o makasabat sa aton. Ga-monitor siya actually ato sila sa Manila, iya sang bata niya. I-check ta lang ni ma'am kung may available ha. Action Firing Line. Maka-ideya dara nga magka-contact sa imo kag bisan sa email mapadala lang kay importante magwa sa Pungsod Pilipinas. Action Firing Line. Ang bilog nga management and staff sa Action Radio Bacolod nagaupod man sa pagbuylog no kag pagsaulog sining Kristohanon nga dumdum pagselebrar sang Semana Santa no. Ang mga program naton way kita na patrol and then buwas mga drama na lang pero si Action Fred ara pa sa agagang newscast and then kita sa Sunday for the regular programming and then on Monday. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Action Brian
Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon, thank you for joining the show mga ka-aksyon. Din ka man nga bahin sang pinaslabuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio #1.